Thank you, gid Sir John Randolph Robin nga nag-monitor sa siningod to. Kay Rowena Castillo de la Cruz, salamat gid. No? Thank you, gid. Ayos, sige. Si Rowena Castillo de la Cruz ara sa Proc Masagana, Barangay 6, mga kakson. Sige, daligid lang, standbyanay, dugangan tanak karon dugay-dugaya. Mahatag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home safe. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:19 na nga tunuras. Aksyon Dale Salazar sa Patrol Standby. Tirahon tara dugay-dugay. Nagpatawag press conference ang pila ka grupo sang mga mangunguma kag may mga pila ka mga demand ini sila. Karon lang dugay-dugay. Standby mga ka-aksyon, live extension, coffee mix sanay kita, no? Una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar nahon tanay sa patrol. Pila ka grupo sang mga mangunguma nagademanda nga hindi mag-import sang kalamay kag iban pa nga mga agricultural products. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Dale Salazar sa patrol. Aksyon Dale. Action Rex, may arasang 8 diritanan ka mga organization na ang nagatubang sa katapos ang media para ipabutsag man ang ila sining kabalaka hangot sa Sugar Order number 3 sang SRA Action Rex sa pag-import sang pila ka tonelada sang kalamay din sa pungsod Pilipinas. Sa Action Rex nga nagapamatok man sila sa sining plano sang SRA kag nagpabutsyaga sang ila sining mga sentimiento nga magluwas sa kalamay ginapamatukan man nila ang pag-import sang bugas sa iba't pagid nga mga agricultural products sa kag nagapanawagan nga buligan ang mga producers sila bina ang mga magagmay nga mga mangunguma kag agrarian reform beneficiaries sa Action Rex. Lakip diri sa mga organization. Anong grupo ni nila? Layla, ini sila Action Rex, baliwalo ini sa Lakabilog. So kaina, may arasang Negros Center for People Empowerment and Rural Development, Negros Island Federation of Agrarian Reform Cooperatives, may Negros Occidental Federation of Farmers Association o NOFA, kaisahan ng mga samahan ng mga magsasaka sa kanayunan or kasamaka, damayan ng mga manggagawa, magsasaka at mangingisda sa bansa kon Damba Action Rex Incorporated. Lagit man ang kaisahan kon kaisahan tungo sa kaunlaran ng kanayunan at reformang panasakahan Action Rex. So kaina isa dito sa mga nagpalayagang mo ni si Sir Hill Portillo, Area Coordinator sang kaisahan nga Grupo Action Rex. Nga sunod sa iyatid na panawagan sila nga untaton kag magpatumay man Action Rex sining untaton ang pag-import sang kalamay bakod dako wedding epekto ilabi na sa industriya sang kalamay diri sa may Negros Occidental. Kay ila sining ginalantaw Action Rex ing kasagidban nga madayon nga plano sang SRA mga 84,000 ka mga mangunguma ang maapektuhan kag more or less sobra 700,000 naman ka mga nagatrabaho sa mga sa mga sugar millers Action Rex ang maapektuhan sa bugos nga Pilipinas
Pilipinas. Rason nga ti isa ini sila sining pagpamatok man ang pag-import sang kalamay Action Rex. Daga panawagan man ang ining on the phone kag magpatuman sang rollback sa nagaparang nga pagsaka sang petrolyo nga nagresulta man sa pagsaka sa presyo sang fertilizers, nagsaka man ang transportation, mga kagamitan Action Rex nga ginagamit sa pagpanguman, nagsaka man kuno according sa ila kag iban pa. Lakip man sa panawagan sang grupo nga ibasura ang excise tax sa gatong kag iban pa nga petrolyo nga mga produkto. Aring tingog ni Hill Portillo, ang area coordinator sang kaisahan. We, farmers organizations in the Negros Occidental, strongly demand to stop importation of sugar, rice, and other agricultural products, and help the producers, especially the smaller farmers and agrarian reform beneficiaries, by subsidizing production, providing cheap fertilizer and farm inputs, free irrigation, subsidizing machineries and equipment, and marketing support. We also demand to urgently stop and roll back the ongoing oil price increases that raise to high the prices of fertilizers and farm inputs, transportation expenses, farm machineries and equipment, and the basic needs of the farmers, farm workers, and the people. Related to this, we urgently demand to scrap the excise tax in fuel and other petroleum products. Action Rex sa porsyong ilamang sang tingog ni Sir Hill Portillo sa kaisahan. According rin sa ila tining plano nga tipo sa kalamay magapatay sa industriya or sugar industry diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Balita gikan sa patrol ang ka-action niyo. Action dahil sa lazar mga ka-action sa man sa Pinas labutan ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa patrol. Standby Action Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Live extension Super Fiber. Anay kita, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gatuan tang balita ni Action Art Tayhupon, Pabacolod City Government Center na kita, no? Ini may kang tanan sa pag-convene sang exit o recovery team ginapaabot ni Councilor Archie Baribar kasunod sang pagnubo sang alert level status diri sa syudad. Yaring kaundan sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Oh, ara naman jump naman siya. Gasplat ang signal. Sa ilotan ay sa piyak lang nga komunikasyon kay do amo gining kwando sako gid siya siguro ni. Ayo. Gasplat ka Action Art dalig lang no. Sa ilotan ay sa piyak nga linya sa imo sining isa ka komunikasyon dira sa sining mga tiniyo, no? Action Art? No, imugit program man sa iya. Gani. Do kagaina pa na sang ngurob-ngurob sa mo. Sige na na. In a way, Action Rex ang balita gikan sa Bacolod City Hall right after nga tigil panubukan ang aton sa alert level status base sa naging desisyon sang National IATF na nakita sa alert level number 1. Ginapaabot ni Councilor Inisito, ni Councilor Archie Baribar, nga po niya ang isa sa mga member dira sa committee sa exit
kag recovery team no o kun committee nga sila ni ang mag-discuss sa parte sa mga plano kag mga tikang himuon sang gobyerno lokal diri sa Bacolod asto sa pagbangon halin sa ekonomiya kag pagpangabuhi sa tawo nga sila ini ang madisenyo sa mga programa pero sunod diri kay Councilor Archie Baribar sini nga si man actually gina-expect niya nga base makatipon na sila o galing kay mas paralidad subong sang syudad paagi sa EOC ang pagmonitor action next especially pwede na ang mga mass gathering kag mga activities subong sa palibot sang Metro Bacolod. Siling ni Councilor Baribar ang ginaproblema kag worry nila kay ti ang pagdamo na naman sang tao balagkag sila until March 15 man lang ini ang alert level number 1. Di kung may mga changes sa mga cases kag kung ano man nga development sa kaso, sila nga maapektuhan naman ang liwat ang mga preparasyon kag ang ginahimo nga plano o pagadihunon nga plano sa recovery team. Sila nga iulaton na mo nini nga bayara na gid sang nga mayo abing status nga mangin permanent na gid ang sitwasyon sa Bacolod as new normal kag masidra kami makaplastar gid sang nagakaigo no nga mga plano in the coming days para sa syudad sang Bacolod. Yari ang parayag ni Councilor Archie Baribar, miyembro sang exit team. Siguro within this week before Friday makakonvene na ang exit committee. Taman pa ni action at Fluid kay ay ini nga sitwasyon natin sa alert level 1 is 15 days na nimo. March 1 to 15 lang. We do not know kung nano ang iyas ni nga sitwasyon pa after 15 and we cannot also say we are on the permanent level ng level 1. No? So nang careful man sa gyapon we maintain the same degree of vigilance para nga ma-maintain natin ini and make this as a consistent thing. No? Amara sa next ang parayag ni Councilor Archie Baribar. Karon sa hapon kay madayon ta may meeting ng school local school board iga-discuss nila ang mga masunod nga mga plano especially ang face-to-face instruction sa DepEd. Kagang latest by the way action next sa ginatag sa aton nga data ni Councilor Novero sa bilog na Metro Bacolod may 113 nga mga miyembro sa DepEd ang wala pa mabakunahan. 113? Oo, 113 pa nabilin. Di ambot kung amo mo na sila sang ginimo to sang inoiche sa 13 ka mga manunudlo Why pa galing ning iba ni ang schools nila nakabalik sa face-to-face mo kag naka-report sa office na bala. Di ko na yung kaso na balik sa kasubong sila sa rights post probably mo gini matabo kay yan yung kadiped na order mo. Sino galing DepEd subong? Ha? Sino galing DepEd Regional Director? Ang sa Regional Director, miss ko ang ngalan niya, pero ang diri sa Bacolod niya mo ni si Rico ang bagong revision chief lang. May statement actually silang pagwa kay na pagi kay Sir Ayan Arnaiz Blanc. Kaya masig ma-discuss na karon upon sa iya lugar. Kay actually diri sa Bacolod ang 133 ay stand corrected. 133 gila action next. 133? Oo, siling ni Atty. Pero 133 amo na sila ang teaching personnel. Pero suma total, kung lakit na mga nag-obras depend na report sa office nila, 187. Amo na, damo-damo pa. Why na sila patakunahan. Tigil lang taon tanig karon ang result sa meeting with Councilor Renisito Novero. Balitag ikan sa Bacolod City Hall, aksunar tayo hupon mag-aksyon din kaman gamay sa Pinas. Lamuton ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Akson Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby Akson Marlon Hidawiya sa Kapitolyo Provincial. Pwede bilang maghubi na may dadidad na? Pwede
Nasa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksonda Marlon Hinovia sa Kapitolyo, inimay kang tanan sa palayaga nga si Gob Lacson nagtambong sa novena mas para sa nagtaliwan nga si Anay Congressman Charlie Cuangco sa Banwa sang Pontevedra kay nasang agani kag Assistant Provincial Administrator Filiejo ginserbihan sang dismissal order. Duha pa ka mga empleyado sa gobyerno probinsyal ginserbihan man sang suspension order. Yaring kaunta sa report ni Aksonda Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Rexon, akon ko lang ang ining mga order nga gin pagwa, gin na-recommend sa provincial legal office sa kay Governor Bonga Lacson kontra sa pila ka mga may mga posisyon ng empleyado sa gobyerno provincial dira sa may Kapitolyo Provincial. Kaya ang inang novena mass action rex sa Banwa sa Pontevedra subong nagapadayon, no? Way lamang na mga alas 11 o siguro nag-umpisa subong nagasigi-sigi pa na sa simbahan dira sa may Banwa sa Pontevedra. Now ining una nga order nga gin recommend sa nga Provincial Legal Office pagis kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. Kontra ini sa duha ka mga empleyado sang Kapitolyo. Ang kaso falsification of public documents kag dishonesty. Lawig-lawig maning proseso ang ginsunod kay ginpaagi una sa pag-service ang ginatawag nga show cause order. Ining duha ni amo si officer in charge sang Provincial Human Resource Office Filomena Guzon. Ay kadua ang secretariat sang selection committee sang PHRMO nga si Daidi Lopez. Agin service sa ila 60 dias nga preventive suspension. No, ang ginhalinan sang siring reklamo against sa ila man may ara sang pila ka mga dokumento siling ni Nillas kagin alter o kon boss silingon gin doktoran. So malawig-lawig ini ko ni sa isa pa kay lawig sa mga bidulan man sang ginusisa ini sa Provincial Legal Office. Now sa bahay naman sang nagaserbe bilang Assistant Provincial Administrator nga si Maria Mina Pellejo, ang iya siring official designation gid Assistant Provincial Administrator ni siya. At the same time, siya man ni ang nag-uyat bilang Officer in Charge sang Negros Occidental Comprehensive Health Program Division o kon ang ginatawag nga NOCHIP. Ang recommendation na submit sa nga PLO sa kay Governor Bonga Lacson amo ang pag-dismiss no sa serbisyo kay Pellejo. Approve na ni Gov Lacson siling ni Nillas kag gin-serve na ni nagligad nga Biyernes. Ang kaso grave misconduct kag gross neglect of duty tangod sa ginaaligar mishandling o kon hindi maayo nga pagtatap sang budget sang NOCHIP. Yari si Provincial Legal Officer Attorney Nillas. Sa HR, bali miyara kita napagwaan sang una, show cause orders. I think this was last year. Ang OIC, si Ma'am Filomena Guzon. Gagisa ka Division Head man dira si Miss Daidi Lopez. Nakasabat naman sila. And then after nakahimo kami sa among investigation report, nag-recommend kami for Governor Lacson to issue a formal charge si Dumiara gid kita kaso kontra sa ila. Subong lang gid gin-serve na namon ang formal charge, investigation report kag ang dala na dira ang preventive suspension for 60 days kay Miss Filomena Guzon kag kay Miss Daidi Lopez. In connection ni siya with mayara sila bila dumi dokumento nga dumi na migin islan, migin alter, bila unauthorized alteration of documents. Hindi lang ko kapadalong kay under investigation pa solid.
As for Miss Mina, bali na finalize na namon ang amon hearing investigation and naka-recommend kami kay Governor Lacson for her immediate dismissal. Na-approve man ni Governor Lacson and na-serve na namon kay Miss Mina sang Friday. Aragin na, innate na yung right for every public officer in dismiss na mag-file motion for reconsideration kag appeal. Ang dismissal was because, of course, grave misconduct kag gross neglect of duty. This concerns her functions wala as no chip head and sa sa budget do medyo mishandling sa budget na may findings kami. Nagatinguan ta man nga magkuhaan man sang reaction kon statement diri ang ining giniserbihan sa nga dismissal order nga si Maria Mina Pellejo. Ako di bala unta kon bala Sa ganina signed si Pellejo? OIC Provincial Assistant Provincial Administrator? Assistant Provincial Administrator dugay na sa Action Rex. No, amo gina official designation niya. No? Pero may isa pa sa ginayatan nga posisyon da officer in charge sang sining no chip program sa nga probinsya. Sa no chip Action Rex dara isa sa mga reklamo nga mishandling sang budget sang no chip. No, may appeal may remedy pa man sa hambal ni Diaz. Pwede pa sa maka-file sang motion for reconsideration o kung maka-file sang appeal. Ining tatlo ginpanglawag ta nga mga ngalan, tatlo lamang ni sa walo Action Rex ka mga opisyal sang provincial government mo. Ang ginserbihan sang show cause order. Ang iban, ang apat, pending pa na ang investigation sa ila. Ang isa, dumduman Action Rex ang catering services plato. Nga nag-question sa why mabayaran yung catering services. Provincial Agriculture's Office itong reklamo. Why naman ni kaso kay manti ginako na to yung Action Rex ni sang nag-retire lang na si Provincial Agriculturist Atty. Jafet Masculino. Silang yari na lang para huwain na lang sang gamua kung na lang na mabayad sa milyon kabaliran sa provincial government. So may apat kaiban pa nga mga provincial government employees na pending pa sa buong ongoing ang investigation against sa ila. Sa luwan ko lang panwa sang Pontevedra subong damo dara ang mga provincial officials naton ara dara nagatambong sa isa ka novena mass, farewell mass para sa kaayan ni Negros Occidental 4th District Congressman Carlos Charlie Cuangco. Ara da subong si Governor Bong Lacson kag pila sa ka mga kilala nga personalidad. Sa ato sa nga interview kay Pontevedra Vice Mayor Jimmy Gaban, abin silang ganun na ang ilagin pasar na resolution kon sympathy resolution ipasako na no kasi ng misa nga pati gayonon. Resolution nga naga pati unong sa pamilya Cuangco taliwan ni Anay Congressman Charlie Cuangco. Ang ka-action nyo gikan sa Kapitulo Action na maulog sa Ruvaya. Mga ka-action sa Dinggaman sa Pinas, labutan ka sang Amon Balita ka Servisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginakson na Marlon Hinovilla, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa liadahon ta na yung balita ni Akson na Brian Morden sa Nokpo kita mga kaakson. Ini may kantanan sa duha patayo sa aksidente sa Banwa sang Valladolid. Kag pinaka-latest nga reporto sa Banwa sang Morsyang asawa nga nagpatay bla sa Banaya. Posibleng din na kuno mapasakaan sang kaso. Yaring countdown sa report ni Akson na Brian Morden. Akson Brian. Action Rex ang balita sa Valladolid pertine kay nagkalabilin iya ang tulan sining duha ka mga biktima sang aksidente sa motorsiklo nga bumunggo ini sila Action Rex sa isa ka poste sang Central Negros Electric Cooperative. Nagluntad ini dira sa may tabo Banwa sang Valladolid kagabi samtang in duha ka mga persona ang nagasakay sa motorsiklo gintilala nga sanday Edsel Hilario 30 anyos kagang isa diri si Adrian Sales taga 23 ini siya kag taga barangay Palaka
Banwasang Pulungan. Sunod diri sa kay Valladolid Chief Action Rex nga si Police Major Wilfredo Binuman, ining duha ka nagaangkasanay sa motorsiklo, naga-travel ni sila from north to south sang bumunggo dira sa poste nga medyo kurbada kag ginakabig ni Binuman gani ini nga kuan ini ang prone sa aksidente. Action Rex. Bangod sa tuman kakusog sang bunggo, nagkalabilin ang ila tulan. Ang pagbilin, Action Rex, hindi kay ara sa duta, kundi nag-ungot sa poste nga kahoy sang Sineco, Action Rex. So, ang isa diri nga si Hilario, on the spot ini siya nga napatay, pero ining si Salis, gindala pa ini sa hospital, pero gindeklara man ini nga patay sang attending physician. Ang duha nga ini, gina-check pa karon kung ini sila ang nakainom sa makahulubog nga ilinon o kung wala. Pero ang sigurado diri, nga ini sila ang lunsay wala nagasuksok sang helmet. Action Rexa. Ari si Binuman. Baliya nila sa nag-travel na siya from not going south direction. Nakabunggo na siya sa electrical post na sa iko, kahoy. Madukong demand ang pagawag ng tuglang buwan nga nagbungguan ay papatay. Ayo. Kaya na siya naman. So, ano yung karbatao na nga? Madulong, sir? Medyo, madulong na nga. Kasi kung wala kang preparasyon, most likely, madulong. Tama. Okay, so meaning nag-rikta ni sila, sir, sa poste. Way kalikpo, sir, naman sila. Oo. Grabe, sir, ang tasig dalaga nila na ang daw kakapit. Yung patitoy ang kung nagkakay sa poste. Action Rex, sa manang palayag ni Binuman. Sa poste gali ni Bumunggo, Action Brian? Sa poste Why na ni sila kay Bumunggo. kwentro yan? Waay, self-inflicted na Action Rex. Nagamot galing wala to naman kung din dapat nga tulaan sang lawas nila ang pumilit to sa Dali lang kay gakautod-utod ka. Action Brian? Oh. Okay, Action Rex, ano? Waway po namalaan to kung di nga part sa lawas sining duha ang poste o kung nagpilot na tulaan sa poste. Action Rex. Si Sir Binuman nag-kuan gid sa mga naglalabay sa nasabit nga area taga Valladolid man o kung hindi nga maghalong gidra sining nasambit iya nga kurbada. Action Rex. Balikan nato nining kaso kagabi sa paglabo sining asawa sa iyang bana dira sa may Purok Bugas, Barangay Santa Cruz, Banwasang Murcia. Sa diin nga napatay gidiri amo si Florencio de la Cruz, 67 anyos. Kag ang biktima o kanang suspect diri nga asawa amo si Luz Marie or Mary de la Cruz, 58 anyos. Sunod diri kay Police Captain Gerald Muya, ang mga kabataan sa duha nag-istoryahanay pa kung ini sila bla magapasaka sang kaso o kung hindi matok sila sininga Iloy, pero suno kay Moya diri daw laban-laban nga hindi magpasaka sang kaso o galagiti ginaulat nila ang pinal nga desisyon sang sininga mga kabataan. Action Rex kung magpasaka gid man sang kaso kay kaso nga parricide ang mahimo atubangon sining nasambit iyang asawa. Ang natabo diri kay kahapon ining asawa nagpanguling ini nabatian niya nga nagasinggitan ng iya sining anak dito sa ilang puloy-an kag may ideya na siya nga ginsakit naman sa iya sining bana. So nagpauli ini siya upod pagid sa isaya ka anak pabot dito tigay na sakit gid na matuod pating isaya ka anak na may ara sa diferensyang kaugalingon tuyo man nga sakiton, pati siya do sakiton man. So ginunahan niya na lang ining labuon. Action Rex, parte nga mga pilas ang naagom sining banda niya kay daw na impito na gid ang nasambit yang asawa. Pero ang palayog padugang diri ni Muya nga madugay na nga panahon
nga nagaantos gid man ining pamilya sa iya sining nga bana nga masami nagapangastigo. May tulo ini sila ka mga kabataan. Bata, gagapanagan sila ang pagkila sa pagsakit sa bata. Pag naman ang isa pang bata na may diferensya ko sa ito, sa pili. So, yung sakit man kuno ang isa ka bata, dito siya nakapagpigpil niya, daw makuha na ang ginawa ng atong biktima, pinunahan niya kuno o isa na suspect. So, wala na siya nakano na sigila sa kulunod mo, pero wala na siya kaya pag-inter. So, daw sa init yung bata, daw mag-insige na lang niya lapo ang iyang bata. Grabe. So, meaning hindi lang kahapon ang kulo kastigo ngayon, do pirmi do buluhato na gid lang sang bana niya, sir, damo sinabi. Oo, sir, daw patrick ang wasang ang nabulano sa atong hindi lang kung siya ang sakit ang iyang mga bata sakit man. So ang nabatihan niya na kasi hindi ka bata niya kinasakit ang ako sa iyang kamay amo nang nagtuli niya kambagan niyang iyak ang ating tiktik. So, galing pagtambag siya na include siya kagang isa ka bata yan ang nagtambag ba galing pinakit naman. Ang porson sa palayag ni Buya, hepe sang Morsha PNP. Kaya mga balita gikan sa Dokto, ini sa aksyon Brian Morio nag-report mag-aksyon din ka mga bayan sang Pinas. Laboton ka sa amon balita ng serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na Aksyon Dale Salazar. Kagang ato sining nga mga out-of-town reporters kadtuan na karon dugay-dugay. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. May tisi Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka ang
gamit sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Ayos man namyaw tanay sa kay Bibi Gregorio Yolo may lang pagpamati gamonitor sa poblasyon DSB upod si Tatay Dolfo kag Nanay Jutay. Salamat gid. Na Ino LNG. Ano ning na Ino LNG may lang pagmonitor da. Di ko maintindihan eh. Sammy Heraldes may lang pagpamati. Tamiyaw lang happy birthday kay Olimar Rojo. Sammy Heraldes ang nagapanamyaw, no? Happy birthday Olimar Rojo and sa kay Gian Resisio. Thank you gid sa lunch Gian Resisio. Imbong Jocampo dira sa Maaw kun ni dormitoryo. May lang pagpamante Fernandez L. Eric. Salamat gid Fernandez L. Eric. Mayong udto lang da, no? Diding Alohamento, Tia Kim Eriman, and Madam Elizabeth Gamala, may lang pagpamati, and Jocelyn Libon Dispoho, Johnny Losansino, good noon sir, nangatag sila di radyo, galing isa lang ka estasyon ang makuha, ang sa ila lang. Ginapanglansang nila. Hadlok gid sila haw. Ay, Janilo Sansino, salamat gid dyan baylang na sila. Juliet Cabrestante, may lang pagpamati dira sa La Carlota. Juliet Cabrestante. Salamat gid, no? Thank you gid sige. Karon naman ang iba na, mahinang kalaban, dali gilang mga kakson na standby.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, wala kayo tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day with Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning.
bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Balita, Banat, Buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na dari sa atong sining pangalagad kadto antang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Police Office. Pila ka police station so magapatigayon sang bomb threat simulation exercise diri sa syudad mga kaaksyon subong adlaw. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, bilang kabahin sa preparasyon sa Bacolod City Police Office sa Mayon Roving Election na may dugang pagpanghanda ang kapulisan ni kang isang pagpatigayon sa bomb threat simulation exercise sa Pansimex. Lagip man ang fire drill. Action Rex, gikonfirm sa ato ni Colonel Thomas Joseph Martir nga may arasang ginkandak Action Rex nga fire drill no diri sa may police station number 1 sa area sang Rizal Elementary School samtang police station number 6 naman ang magapatigayon sang bomb threat simulation karon sa hapon sa may Bacolod City National High School. Kag boss nga adlaw may araman sang gin-schedule nga Simex dira sa bahin sang Nokpo Action Rex. According kay Sir Martir, importante nga preparado ang kapulisan sa pagresponder tion nga may mga senaryo sa sining sa adlaw sa election Action Rex nga according siya ang kapulisan na handa man sa tanan nga mga tinion ang sa eleksyon. According kay Sir Martir, may sang 4 ka mga pulis ang iga-designate sa palibot sa isa ka polling place Action Rex sa voting center. Pero according siya, may man sa mga dugang pagid nga mga pulis for police visibility patrol sa adlaw sa eleksyon lakip man ang additional nga puwersa sa mga force multipliers. Nagpasiguro si Martir nga handang kapulisan sa pag-abot sa eleksyon kag padayon man ang ilang pagpakig-angot sa COMELEC Bacolod. Aring tingoga ni BCPO Director Colonel Martir. Oo, subong. May ara. Bali, ano ning schedule, sir? This morning, siguro sa Station 1, sa hapon, Station 6. Okay. Tapos, tomorrow, may ara. Naman sila din. Tomorrow, sa Nopo naman. Sa Nopo. Bali sa BCPO, sir, ano nga mga stations ang ma-participate? Station 1, Subongaga. Station 6 ka sa hapon, sir. Ang dining venue, sir, ka Station 1? Wala pa na-announce, sir. Mag-itas na senaryo pa. Pero doon, sa Rizal Elementary. Okay. Or sa Station 6 sa may CPI, doon mo na doon sa hapon. Wala nga. Preparations for the election. Mga possibly lang na matapos sa election. Kaya simulation exercise. Action Rex, nabatihan si BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir. Report alin sa BCPO ang ka-action niyo. Action dahil Salazar mga ka-action sa din kaman sa binasa labuton ka sa ang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Rex. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Dale Salazar.
balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon. Sige, kadtuan tanay balita ni aksyon na Roger Gotib mapa Cadiz City Kitanay, no? Ini may kang tanan sa 47 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kaso blang paghimuloso, arestado sang kapulisan. Yaring kaudan sa report ni aksyon no Roger Gotib. Action Rex, wala sang piyansa ang kaso ginatubang sa isa ka 47 anyos nga gin-aresto mga alas 11:47 takna sang kagahon ang ini nga persona kahapon sa bahin sang Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz. Ang suspect kilala kay Jerry Honrado Alvarez, kag residente man sang sitio Naga, Barangay Sicaba, Ciudad sa Cadiz. Suro sa report gipamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Helian Dispi ang among operation po rin sining deputy nga si Police Lieutenant Gina Fernandez agod nga i-serve ang warrant of arrest nga gin-issue sang RTC Branch 60 nga nakapit sa pa September 1 tuig 1999, 22 katuig na halos ang nakaligad nga gipadaguan sini ang iyang kaso nga pagpanghimulos. Suno sa report permado ni Honorable Judge Renato D. Muñez ang nag-retire nga judge ang among warrant of arrest nga gin-serve sa iya nga mayara nga criminal case number sa sini amo ang 2108-C sa siling na for the crime of rape. Pero sa report nga inisya ang ginpaibalubal sa iya sini nga kinamatarong bilang akusando kaya pagkatapos ginpa-examine ang iya sini nga lawas physical examination sa bayan sang Cadiz City Emergency Clinic karon inisya ang detinado sa bahin sa Cadiz City PNP Custodial Facility bangod Nobel recommended ang iya sini nga kaso. Report gikan sa syudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na una sa tamang serbisyo. Kadtuan tanay balita, dugang sa iluhan tanay sa unang distrito sa kay aksyon Nelson Patinio, Commission on Human Rights o CHR Negros naga-investigaro sa kamatayon sa isa ka pulis sa Banoas ang Calatrava. May isa nagatuig na kaligad, no? Mo palang nagtikol-tikol sila sang kaso ba? Yaring kaudan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Isa na katuig Action Rex nga ginapatay si Police Staff Sergeant John Daniel Gotera, isa kakatapos ang kapulisan nga nadistino sa Tubuso Municipal Police Station. Tob-tob sa karon, blanco sa gihapon ng kapulisan kung sino ang naghimo sa paglutang. Ang paglutangan natabo sa Sinda Caridad, Barangay Patunan sa atong Pebrero 20 City, 2021. Sang inisya ang nagalakat sa dalan kag ginlambatan kag ginlutang sa wala may baluan nga kalibre sang armas kag wala man makilala ang suspitsado tob-tob sa karon. Ang utsini kahapon nga adlaw ginpadulungan ni Commission on Human Rights Provincial Chair Romeo Valdebarona ang Calatrava Municipal Police Station ago di baluon ang kaso ni Police Staff Sergeant Gotera nga tob-tob sa karon wala pa na resolba sang kapulisan. Ginapasalamatan man ni Valdebarona ang ginapakita nga kooperasyon sang Calatrava Police sa ila ginahimo nga pag-imbestigar sa paglutang kay Gotera.
Ginpatag sini nga bisan wala sang may magreklamo sa ila talatapan, responsibilidad sang komisyon ang paghimo sang investigasyon agod makahimo sang rekomendasyon kag mapadali ang pagresolbar sang kaso. Yari ang kabahin sa pahayag ni Romeo Baldibarona sang Commission on Human Rights sang probinsya. Sergeant Gutera nga na-assign siya sa may tubuso apang sang pagpuli niya may yung lambatan ini siya ano siya napatay man ini siya. So ang ato mga katapos ang pulisan nga nagaserbisyo narisko man nila ang nakabuhi Moto Action Rex ang kabahin sa pahayag ni Romeo Baldibarona. Report gikan sa Banwa sang Calatrava ka-aksyon nyo, Nelson, patay nyo nagasaling mga ka-aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Nelson Patinio. May lang nga pagpamati kay Dens Lampreya, no? Thank you kay Dens. May lang nga pagpamati dira sa kay David Lampreya kag Salvasyon nakatutok gid na sila subong. Ay salamat, no? Halin sa bata nila sa Kuwaita. Halin sa kay Dens Lampreya. Kay Jenny Solgon sa Valladolid, may lang nga pagpamati Jane. Sa kay Humalumina sa Barangay Tangob, Gerald Gadudo, may lang pagpamati man. No? Kantuan taning balita ni Akson Arlo Ticar, mapa-Victorias kita, Project Toto. Ano siyang Project Toto man? Nga ginlonsar sang Victoria City Police Station, padayon nga nagabulig kuno sa pumuluyo ni sang among syudad. Yari ang report ni Akson Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksonarlo. Action Rex, ang Project Toto nga ginlunsyar sa Victoria City Police Station pinagi sa pagpamuno ni OIC City Director Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo ang padayon nga nagahatag sang bulig sa mga kabarangayan nga sakop sa siyudad sa Victorias. Ang Project Toto kon ginatawag nga trabaho organisado tulong ora mismo ang padayon ini o kon padulong ini kahapon sang hapon sa may barangay 20 siyudad San Victorias ilabi na sa talatapan ni Kapitan Hugo Tirambulo agud nga ipalabot ang bulig sa mga kapulisan nga makaangkon sang dugang nga duha ka mga jetmatic water pumps nga ihatag sa nasambit nga barangay. Ang ini nga mga jetmatic water pumps ang igabutang sa may Hacienda Lawaan kag Hacienda Pakita diin ini isa kadako nga bulig para sa mga pumuluyo nga hindi na magsagob sa malayo nga bubon o kon bomba. Ini base man sa ginpahayag sang pila ka mga barangay officials kag sang pila ka mga pumuluyo o residente sang nasambit nga barangay. Ang ini nga proyekto ang ginpatigayon sa Victoria City Police Station bilang kabahin sang ila community and service-oriented policing agud nga magdulong sa mga basic services sa mga malayo nga barangay nga sakop sa siyudad sang Victorias. Report nagikan sa siyudad sang Victorias. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Arlo Ticar. Balita gikan sa siyudad sang Victorias. No? Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation is a mother of all diseases ini mga kakson. No? Evergreen Herbal Capsule ginarekomendar ta sa inyo. Kayang Evergreen Herbal Capsule aprobado
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, pasensya gid sa way ta malabutan. Pabuwasan ta lang naman ang iban sining mga obligasyon naton kay kulabos kita sa tiyempo ho. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaaksyon sa kangilan Aksyon Rex Kantong mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod ka edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.